Ko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:17. This time check. Balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Maayong adto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado, ika-22 na sa bulan sang Agosto tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabayuntang nga oks lang ang halos kalabanan. Kay do duway gid ganubo ang COVID-19 no? Daw pamatyagan kudo gapalumba sila sang Bacolod kag Negros Occidental. Manakaligad nga adlaw daw Biyernes yadto, Huwebes. Taas ang Negros, nubo ang Bacolod. Pagkahapon naman mga kaaksyon, taas naman ang Bacolod, nubo naman ang Negros Occidental. Ay nano ini nga sitwasyon man. Hindi ta maintindihan mga kaaksyon. But sa aton sining nga mga kaaksyon, kung wala man ang sang dapat nga kaladtuan sa sining nga adlaw, dapat nga yara lang kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan. Kung wala lang sang kaladtuan nga tuman gid ka importante, no? Kay diri sini bisan paano malampuasan tagid ning way gid kuan gid no, wala kauntatan nga klase sang COVID-19 eh. Kung wala man lang sang dapat nga kaladtuan, dapat nga magtiner lang sa inyo tagsa ka mga puluyan. Pero kung may hiling nga gawon, may kaladtuon sa sining adlaw, dapat naka-social distancing, face mask kag face shield, mga kaaksyon ang aton sining nga ibutang sa aton sining nga lawas para taming kay COVID-19 mga kaaksyon. Kay kabudlay kung kaisa, no? Sige, kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga kapurukan kag kabaranggayan? May mga nagpositibo. Isa naman ka barangay kagawad ho, kag asawa sini sa barangay 26, no? Diri sa syudad sa Bacolod, sa idalom ni Caporola. Pero ti karon nga gagin sealed off na ang area matapos nga nagpositibo ini sila. Ining mag-asawa yara karon sa ospital nagpaayo mga kaaksyon, no? Sa mga kaaksyon ta diri sa palibot sang probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon, subong sining nga mga tinion, may joint press conference nga ginapatigayon ang syudad kag Negros Occidental dira sa Kapitolyo Provincial. Yara dira mga opisyalista, Mayor Evilio Lunardia kag Governor Eugenio Lacson ang nagplastar sa sining udto, no? Ibaloon ta na karon dugay-dugay ang kaundan sining press conference nga ginpatigayon dira sa Kapitolyo Provincial. Kalakip man mga kaaksyon sa mga kauturan ta dira sa Negros Oriental. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa Kanginanoks lang? May mga nagpositive man to kahapon sa area sa Oriental, no? Do hindi gid mauntat, no? Sano pa ni mauntat man? Daw sa pagkalawig na, dugay-dugay si Tiyembre na, dugay-dugay madisyembre na. Ay, perte. Sa mga kaaksyon ta sa bugos nga Region 6. Kamusta nga ton sila nga mga kaaksyon? Namiyakapon, gidawapat ka mga probinsya sa Region 6. Ang wais ang COVID, ang Guimaras, Antique, Capiz, kag amo lang na daw tatlo, Guimaras, Antique, Capiz, daw mo lang na. Pero ang rest dira may mga kasugid mga kaaksyon. Ay puti. Sige, sa kinandan ako ang inyo sinikaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon BBB sa Kapitolyo Provincial? Temporaryo tanay mangin kaupod si Aksyon Artay Hopon. Kay si Aksyon Marlon Hinovia may importante lang nga hilikoton sa sining adlaw, no?
Sa Kapitolyo Provincial tinagapadayon pang press conference dira ni Gob Lacson kag Mayor Evilio Radia aton hibaloon karon dugay-dugay ang kaundan sining press conference upod dira kay Action R Tayhopon. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Action Dale Salazar, barangay Kagawad sa barangay 26 kag iya sining bana nagpositibo sa COVID-19. Samtang sa BCPO naman nga balita, duha ka anggulo ginalantaw sang kapulisan sa Police Station 2 angot sa paglutang sang 46 anyos nga lalaki kagabi sa Barangay 2. Igabalita ina ni Action Eric Magbanwa. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman igabalita ni Action Alvin Graba, ginakabig nga high-value individual dakop sa buy-bust operation, mga parokyanong mga mangingisda sa banwasang hinubaan, mga kaaksyon mong ginasuplayan niya sinikunoho. Samtang balita naman sa patrol, balita ni Action Alvin Graba, duwa ka mga personnel sang PDEA Negros ginpaidalom na sa quarantine matapos positibo sa COVID-19. Samtang sa aton sini mga nagapangunaman nga mga balita out of town sa syudad sang Sagay, igabalita ni Action Tamon 40, ini may kang tanan sa pinaka-latest nga update si sinta ng kaso sang COVID-19 kadamo na sa Dakbanwasang Sagay. Samtang sa San Carlos naman nga balita ni Action Stephen Fresquito, isa ka babae na dakpan sang kapulisan. Sos extortion nga kaso nga panginto. Sa Central Negros naman nga balita sa La Carlota, 3 ka persona dakop sang La Carlota City PNP matapos nga naglapas sa Republic Act 10591. Samtang sa balita nasyonal gikan sa News Center, balita ni Action Eden Abuso, ini may kang tanan sa Department of Health nakabaton sang 25 lamang ka application sang healthcare workers sa ginpatigayon nga emergency hiring program. DILG mag-aumpisa na sa pag-hire sang contact traces sa bulan sang Setyembre. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili ginamang madugay, mahina ang kalaban. But gina-acknowledge na ng aton sining mga ka-aksyon via Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod. Nagatutok na kag ipadala lang lihog ang inyo sining mga mensahe kay hatagan tay na igtalupangod sa dili ginamang madugay sa aton sining pagpangalagad. Via Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod. Kag sa aton sining mga YouTubers sa mga YouTube nga radra nagaro lantaw-lantaw ho. Ipadala lang mga mensahe ninyo pagi sa aton sining Aksyon no Radyo Bacolod YouTube channel. Ay perti kag sa aton sining website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Yara dira mabasahan mga balita dira nga nagluluntad humalin kagabi tob-tob sining mga inoras. Mabasahan ninyo dira mga ka-aksyon. Bisan pa sa Facebook Live mabasahan ninyo sa Facebook account sang Aksyon Radyo Bacolod. Sige, daligid lang mga ka-aksyon mahatag taray pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo pati ng mga greetings ninyo mga ka-aksyon at tagan tanay talupangod rin sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig
Pagkatapos lamang sampilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang kay matagtanay pila ka mga greetings sa mga ka-aksyon ta dira nga naga-monitor sa sining udto samtang nagatimo-timo sang palanyagahon nila. Ang iba nagahimos pagidman sa kay Valencia Kenneth. Thank you so much, good Valencia Kenneth, kay Jenny Solgon, kag kay paring Bipoy Arquisola, ga-monitor man sa sining udto, and kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pamati tamyaw lang da sa akon nga granddaughter si Teresa Olpenda sa may Buena Park sa iya sining kadlawan. Okay, sige happy birthday. No, ikapilayan ni Madam Virginia San Antonio Olpenda. No, ikapilayan ni Madam. Okay, sa kay Jocelyn Asivita Ulak, watching live. Thank you so much, Gid. Kay Ariel Kabatak dira sa FG Village sa La Carlota. Salamat, Gid. Kag sa iya sining wife, Sinilida Kabatak. Thank you so much, Ariel. Kay Kenneth Vallejo, may lang pag-monitor, tamyaw lang si Carlos Gulaher, Kapatar Ray, si Dennis Espiso, kag Annalina Jaime. Kag sa kay Pablito Benedicto dira sa Sipalay ni kun kawayan ni kamusta ang Sipalay. Okay. Kay RD Backyard Idol Action Rex, may biyahe ang Bacolod series. Bacolod Cebu series daw ay pabla idol mo. Hulat-hulat lang kay daw ay pagid, no? Armando Cabiles, may lang pamati sir. Kay Gian Resisio, kag sa mga miyembro sang Energy Fans Club. Ayos. Kay Trexie Busio, san-o na mahatag ka DSSD man ang senior citizens sagay pamangkot. Siling ni Trexie Busio, Action Rex, kantong mangkot kami tani, parti sa SAP sa NTC Online, second trans, wala pa namon makwa. Way pa, no? Gina-check pa nato ng DSWD, gina-plaster pa nila kung may mga problema pa, no? Kay Heaven, may lang pag-monitor kay Amy Esmeralda Dolido, kay tatay niya Elias Dolido, sang barangay Paluma, Valladolid, no? Ga-monitor, watching live from Hong Kong, Amy Dolido. Kay Toto Andro Juanites, may lang pag-monitor Andro Juanites, no? Thank you so much, Gid. Ayos sa kay Jonas Tambuong, may lang pagpamati dira sa Hacienda Paz, La Carlota. Jonas Tambuong, kay Christine Minies Villalobos, kag pamilya Minies Villalobos, kag Conlo dira sa Barangay Pandanon DSB. Kay Rose Guevara, may lang pag-monitor, no? Live sa Alabang Muntinlupa, permigid siya gahulat. Ay, puwerte, salamat gid. Ayos kag kay Rodney Harder, may lang pag-monitor kag Merlinda Isporo, kay Baby Isporo sa La Carlota. Jerita Miso, may lang pag-pamati kag kay Eduardo Labayin Jr. Dira sa Doña Juliana. Kay GR Mainit Rihon, may lang pag-monitor. Sige, karon naman dugay-dugay, mahinang kalaban. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Aksyon! Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:35 na nga oras. 11:35 na mga kaaksyon ti siling nila ang iban way pa kapanyaga no gahimos pa. Sige pagro himos-himos anay dira. Pero ugalion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kayang DTX 500 capsule amo ang balita gikan sa News Center pod kay Aksyon Eden Aboso ini may kangtaran sa Department of Health nakabaton sang 25 lamang ka applications sang healthcare workers sa ginpatigayon nga emergency hiring program. Kag DILG magaumpisa na sa pag-hire sang contact traces sa bulan sang Setyembre. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod kag bugos nga kalibutan. Sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sang balita upod kay Aksyon Eden Aboso gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eden mayungod to. May introduction, Rex, para sa detalye na sa balita nato national. Nag-aapelar si Health Secretary Francisco Duque III sa mga healthcare workers nga wala makabalik trabaho abroad nga magpasa sang ila sini nga mga applications. May kang tanan sa emergency hiring program sang DOH nga ginlansar sa tong bulan sang Abril. Suno kay Duque, 25 gid lamang ka-applications ang ila sini nga nabaton kag sa tong Abril nag-issue ang Philippine Overseas Employment Administration sang Governing Board Resolution number 09-2020 nga temporaryo nga nagasuspende sang deployment sang 14 ka categories ang healthcare workers bangod sa pandemya. Tuyo sang ban nga masiguro nga may supisyente nga health workers ang Pilipinas nga among magabulos o kon maga-reinforce sa iban nga mga healthcare workers. Palayag ni Duque dapat mag-isa ang tanan kag makigbahin agud matagan sang nagakaigo nga medical attention ang mga apektado o kon positibo sang COVID-19 kag matapna man ang paglapta sini. Samtang plano naman iya nga mag-umpisa sa pag-hire sa mga contact tracers ang Department of the Interior and Local Government sa bulan sang Setyembre kon ma-release na ang 5 billion pesos nga pondo para sa para diri sa idalom sang Bayanihan to Recover as One Act. Sunod kay Interior Undersecretary Jonathan Malaya, nagaulat pa ang DILG nga maratipikahan ang Bayanihan to Recover as One Act kag mapasar ini bilang isa kalayi. Dugang panimalaya kon ma-release na sa Department of Budget and Management ang nasambit nga pondo, gilayon silang magapagwa sang qualifications para naman sa mga contact tracers. Pahayag ni Malaya nga paagi sa dugang 5 billion pesos funding, mahimo maka-hire ang ahensya sang 50,000 ka contact tracers, agod malambot ang contact tracing czar nga 1:30 o kon 1:37. Suno pa kay Malaya, may kapin 85,000 ka contact tracers sa Pilipinas
kag mag-hire sang dugang nga 50,000 agon malambot ang tuyo sang gobyerno nga 135,000 tanan ka contact tracers. Sa ato naman nga COVID-19 update action rek sa bugos nga kalibutan, una naton kay naglambot na sa 23,108,712 ang COVID-19 cases sa Pilipinas sa bugos nga kalibutan kag sa nasambit nga record 15 milyones 15,705,000 ang naka-recover. Sa nasambit man nga record, 802,000 na ang nagkalamatay. Sa gihapon ng top 5 naton na nagapangunang USA nga may 5.7 million cases, kundiin may masobra 179,000 ang nagkalamatay, kag may 3.1 million nga naka-recover. Sa Brazil, may 3.5 million cases nga may masobra 113,000 ka nagkalamatay, kag 2.6 million naman ang naka-recover. Ikatatlo mong India, nga may 2.9 million ka kasos ang COVID-19, may masobra 55,000 ka death toll, kag 2.2 million ang naka-recover. Ikapat among Russia, nga may 946,000 cases, kag masobra 16,000 ang nagkalamatay, kag may 761,000 ka mga naka-recover. Diri sa Pilipinas, naglambot na iya sa 182,365 ang COVID-19 cases, kag mayara na sang 2,940 ang nagkalamatay, kag 114,519 naman ang mga naka-recover. Diri sa Negros Occidental, kahapon nadugangan sang 28 ka panibagong kaso, kundiin naglambot na sa 921,000 ang COVID-19 cases diri sa Negros Occidental, kag kahapon 38 naman ang nagdugang sa syudad sang Bacolod, rason nga naglambot na sa karon sa 651 ang kaso sang COVID-19 diri sa syudad. Sa bugas ka Western Visayas, kahapon naka-record sang 105 ka panibagong kaso, kag naglambot na sa karon sa 3,257 ang COVID-19 case sa Rion Size, nga may 1,746 ka active cases. Sa nasambit man nga record, 53 na diri ang nagkalamatay matapos nadugangan sang 3 ka napatay kahapon, kag naka-record naman sang 16 ka panibagong nga recoveries ang Rion Size, rason nga naglambot na sa 1,458 ang kabilugan nga recoveries diri sa Western Visayas. Mga balita kag update gikan sa News Center, Aksyon Eden Aboso, una sa Balita Uda sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 11:42 ang aton oras, 11:42 na mga ka-aksyon. Ari, balik-balik man nga klase ka proposal ning kay Councilor Nobero, ho? Kay mag-dihon siya sa ordinansa. Ambot, nanuning gusto gid sa mga opisyal sang syudad. Ari, magahimo sang ordinansa si Councilor Inisito Nobero nga nagahatag sang emergency power sa alkalde nga magpagwa sang executive order para sa pag-regulate, para ma-regulate ko nung pag-ihos ang tao. Ay nano pamatyagan yan niyang taga-Bacolod ya, puro tanan may pundo. Ay oo. Ang importante da, kung anong ginapatuman, amo nang himuon ta. Hindi kay bisan lang taon nyo kung ano ang kasuguan sa Bacolod. Subong, diin ang mga law enforcers ta, diin ang nagabantay sa dalan. Tingi ang baliya, nga liwat nga paggamit sang home quarantine pass sa isa ka miyembro sang pamilya. Sulit-sulit nga klase sang ilikuton amo naman ning ipresentang home quarantine pass na naman. Animal nga klase sang panggiyo ning amo na ning gakatabo. Subong imuhan nyo lang bala ang nagakaigo kag nagakaangay kung iisikyo kung tanan nga oras hindi na lang pagpagihoon ng tao. Dakpon kung magiho, amo na lang na, para isa na lang. Hindi kayo magsali pagkadamo, pagkarikubikos nga, kabudlay nga sitwasyon Ama ko mo'y balik ya sa home quarantine pass. Isa lang ka miyembro sa pamilya, magwa na naman. Na anong klase ka mga konsihal ni man?
Ari pagido pag-sit up sang mga checkpoints. Di din ang mga checkpoints nyo sadto kag hambal ninyo may mga ma-checking naman kamo sa tion sang kagabiyon las 8 tubtob las 4. Di din kamo nag-check up. Na anong klase sang hilikoto ningang inyo niya man? Ginapakabudlayan pa nilang tao nga masulod man lang giapo ng tao sa ilada. Kung anong gusto nila. Ikatatlo, total lockdown sa specific nga adlaw. Sa nobla ng total lockdown na, Konsyal Novero, gusto mo Domingo lockdown tanan. Why sang magwa? Why merkado? Why tanan? Bisan magsabado pa na da. Hindi kayo magsalita ka. Lockdown ano ipakaon yung taos prangkang istorya man. I-lockdown na lang ninyo isak simana bla para mas mayo. Padayon kuno ang pag-regulate sang curfew hours sa syudad. Ti padayon naman na. Las 8 tubtob las 4 doon na manog pila na ni gani ka simana ni. Amo pa lang yan ninyo na batyagan. Dapat na ano nga klase ni nga daw hoy puloy nga klase sang pamatyagan ni nila. Ang kampanya ninyo sa curfew from 8 o'clock to 4, amatamat na naginatuman sang tao. Pilang nadakpa na da nga mga ka-aksyon ta nga wala nagapamati sa inyo sining request tapos pakabudlayan yung pagidang tao. Ay, sus na nung klase sang panggawi niya nga daw pinalagpat nga klase sang hilikoton niya man. Hindi ta naman ni masawaan kung mag-amos ini, no? Dapat kung ginapatuman ta ang concern kag kasuguan sini hugton tang pagpatuman sino mapatuman sini ang pulis i-dispatchar ta gilayon ang pulis. Why na bantay da sa kun ano tanan na lang kampanya sang pulis da. Kaya hindi kay taw nga hilikoton do hindi magkalaamo ni. Itaw-tawin na lang ninyo kay para manibla sa pumuluyo ninyo kag siguraduhon nyo nga masustiner ninyo ang palangabuyan sang tawo. Ay, klase ka mga konsihal ni sang si Councilor Nobero ni abogado man ni pero I don't know kung anong ginatunan niya sila. Sige, daligid lang kay kantuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa duwa ka mga personnel sang Pidia Negros ginpaydalom sa quarantine matapos nagpositibo sa COVID-19. Kagiban pang mga balita, gikan sa Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, nagpabilin kag nagpaidalom sa gyapon sa isa ka quarantine facility. Ining duha ka mga miyembro sang PDEA Negros patapos na ibaluan nga nagpositibo sa COVID-19 tinalikdan man nga simana. Now, sunod diri kay PDEA Negros Occidental Head nga si Nicolas Gomez. Yara na sa maayo nga kondisyon ining duha ka mga miyembro nga samtang yara sa quarantine facility while ang pila ka mga miyembro sang ila sining mga kaupdanan upod na diri mismo si Gomez ang nagapabilin sa gihapon sa ila sining opisina sa Buri Road, Barangay Mandalagan nga nagaserbi sa karon bilang quarantine facility sang ila sining hanay for 14 days. Ini matapos nga nahibaluan nga base man sa contact tracing pila ka mga PDEA agents ang may first and second contact sa duha sini ka mga kaupdanan. Rason nga sa lalamay tanan sila magpa-quarantine na gid lamang Aksyon na Rex. Pero ginpahayag man diri ni Gomez nga posible local transmission ang natubo sa duha kay amo ni ang ining duha Aksyon na Rex nagaserbi gali nga bilang blocking force every time nga may mga operations ang mga katapos ang PDEA subot sing ganon ara sila sa sagwa gid lamang nagaserbi nga blocking force. Now bangod sini Aksyon na Rex kay suno sa iya if he may remember suno sa iya nga may tatlo kay nasud-asud nga bypass operation nga ginapatigayon ang mga katapos ang PDEA previous weeks even sa nga tinalikdan nga July dito sa siyudad
sa San Carlos may duha ka operations. Ang ila sini nga ginhimo iban pa nga lugar sa probinsya may ara man kag subong man may ara pagit nga bypass operation gigin patigayon man sa area sa Barangay Banago. Rason nga suno siya bilang leader, siya mismo ang nagdesider o nagdecide nga i-lockdown for the meantime ang ila sini nga opisina kag voluntaryo nga magapaidalom sa quarantine sa karantina upod man ang mga katapo sang PDEA personnels. And sunod pagid diri kay Gomez bilang cause of action kag safety measure of course sa sining problema ti gina-maintainer man sang ila sining hanay ang katinlo sang ila opisina sa din sunod saya halos matagad daw gina-disinfect ang ila sining opisina while ang iban nga mga PDEA personnel nga stay out sa karon work from home lang danay pero ginabawalan nga maggadto sa ila sini nga opisina dira sa area sang Buri. Ginpahayag man diri ni Gomez nga sa piyak nga naka-lockdown man ang ila sini nga opisina padayon gihapon ang serbisyo ang ila sini nga trabaho ilabi na sa pagpatigayon karon sang virtual conference in preparation sa nagahilapit ng Barangay Drug Clearing Program sa Idalom sang Regional Oversight Committee nga pagkahiwaton man sa siyudad sa Bacolod sa maabot man nga bulan sang September. Madumduman Action Rex nga suno sa iya napulo ka mga barangay sa siyudad sa Bacolod ang igapaidalom sang sa Barangay Drug Clearing Operation o nag-apply initial for drug clearing operation pero ang mga kuan sa ila maga-interview kag maga-usisa among mga katapo man sang Regional Oversight Committee plus masubra 50 man ka mga barangay sa probinsya sang Negros Occidental ang naga-apply man sini. Ari ang pahayag ni PDEA Head Nicolas Gomez. Okay man sila no. Actually ano naman siya, very healthy man kag alive and kicking man siguro ano lang to sir mga kaupo na siguro mga na-over fatigue ano operation that time sunod-sunod in just 1 week may 3 kami operation pero subong ato sila sa facility okay man sila wala naman sila mga symptoms siya. Ang safety measures sa opisina sir kamusta? Diri sa amon sir under quarantine mi tanan dili ko na diri pagawas tapos ang mga stay out ng mga personnel namon wala ko lagi pa-report ang tanan ari sa opisina ito lagi mga stay in personnel tapos ito nagapuli di na pwede makasunod ato ning sagwa tapos ari lang kami sulod quarantine maintain sa mga vitamins, mga healthy foods para sir ang immune system ba ma-boost and medyo malapit naman gani ang 14 days okay man ang mga quarantines. Okay man ang response sa mga men and women ni mo diha na yes, pero disinfected man ang area. Yes sir, aso kami sir everyday nag-disinfect man gani so bilis sa tingin naman nagbilog na opisina namon tapos everyday yan ginagawa naman disinfect. Pero ang iban nga mga PDEA agents stay out for the meantime. They are not allowed nga yes sir. Yes. Actually sir, namon tanan agents ari man lang gid stay in na isa lang kami na kay taga Dream sa Bacolod, mga pulo na siya mag-report tapos namon K9 units namon mga civilian personnel man so work from home sila. Delikado basta sila magdalang sulod ba. Aksyon na Rex sa kabahin gidamang sang pahayag diri ni PDEA. Ano to nga mga areas Action Alvin? Nakatuan nila. Siyudad sang San Carlos may ara man sila inasod-asod nga bypass operation. Hindi ang inog-declare nila to? Ang mga lugar nga inog-declare actually ginapaidalog pa lamang Action Rex sa interview ining mga aplikante para sa Barangay Drug Clearing Operation. Actually, diri sa siyudad sa Bacolod may ara na pulo aksyon na Rex. Ano nga mga barangay ni? Ang Barangay Pahanukoy, Barangay Granada, ara man Barangay Alangilan nga nag-apply man for drug clearing operation. Di ba na daw may nauna na ding cleared barangay sa Bacolod, yan no? Aksyon na Rex may ara na mga naunang drug cleared barangay diri sa siyudad sa Bacolod. I think 13 na. Ang ara ang Barangay 5 isa to sa aprobahan ang Barangay 22 Barangay 20 rather amo ni ang mga naaprobahan man diri pila ka mga barangay pa actually sa karon ning barangay sa apat ka ning barangay Filisan na lakip na diri
And ang iban pa, ang Barangay 22 sa Madumduman ko Action Rex nag-apply man para sa drug clearing para sa drug cleared barangay. Sa 52 sa mga drug cleared nag-apply for drug cleared barangay, may mga banwa kaangay sa banwa sang ilog may ara anong ka barangay nga ginapaidalon man sang interview and tanan Action Rex ginausisa man sinini Gomez sa piyak sini nga ara siya sa ila sini nga opisina sa Buri Road while ang iban nag-communicate paagi sa virtual o kun Zoom conference Action Rex no. May ara man sa Inubaan, may Sipalay, duha ka barangay, may ara man sa iban nga mga barangay sa probinsya, halos tanan sa 52 tanan Action Rex no sa iya ka mga barangays ang nag-apply sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Balita report sang patrol ang ka-aksyon nyo. Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 11:55 ng aton oras. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba, atensyon nanay sa taga Barangay 26, isa ka kagawad ninyo dira sa barangay, ang positibo kagiya sining banaho, tikaluoy man arini sa hospital. Ang nasambit nga barangay kagawad kagang bana sini nga positibo sa COVID-19. Kag hibalaontang iban nga mga balita upod kay Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Action Art tayhopon gikan dra sa Kapitolyo, standby anay Action Art kay kadtuan tada dugay-dugay no. Ang provincial government sang Negros Occidental ang nagalantaw nga posible maga-implement sang timeout sining weekend August 28 to 31 kung maghilisogot ini no nga ti ara man kay ina ang alkalde sang syudad si Mayor Evilio Lonardia nga ti may yara nga lockdown nga posible himuon by 4 days sa 4 ka adlaw mga kaaksyon no. From August 28 to 31 kay ti amuning ginkasugtan karon nga aga ti lang taon ta kung nanong matabo sini no. Standby anay Action Art kadtuan tanay si Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Yari ang countdown sang report ni Action Dale. Action Dale. Action na Alday sa si Bacolod Mayor Biglo Davila sa nagtambong dira sa press conference no dira sa may kadiwa action Rex no angot ini sa pagsuporta man sa LGU sa Bacolod City sa paghugot no sa strictly sa pagdaway sa COVID-19 hindi lamang sa Bacolod City kundi sa Negros Occidental. Gin-confirm sa aton na actionary sa ni Councilor Renesito Lovero nga mayara sa ordinansa nga igabalay o kung paghimuon sa ining ordinance ang magahatag sa emergency power no kay Bacolod Mayor Bing Nadia nga i-address action rex ang mga emergencies sa mga syudad karon nga COVID-19 pandemic. Gin-explain sa aton ni Councilor Lovero nga lapit sa mga taundan sa all proposed ordinance nga pasidya direct sa liwati patuman ang home quarantine pass diri sa may syudad. Ikadua, ipatuman ang Sunday lockdown ng diri sa Bacolod. Ikatatlo, padayon na pag-regulate at ang curfew hours sa syudad kag ining pag-set up ang set point action election. Pero pa lang wala pa ang pinagid no nga desisyon ang sangguniang panglungsod since ginabalay pa lang ni Councilor Lovero ining proposed ordinance sa pamangkas nga daw liyag niya ining mapasar sa first, second, third ag final reading action sa tiyon nga mapasar ang ordinansa ini ang pagapirmahan ni Mayor Bing kag pwede na diyan makapagwa sa mga bago na executive order sila na diya nga nag-regulate sa paghulag sa tawo action activity sa mga syudad. So kaya Councilor Novero ining ordinansa ang mag-serve ng legal basis o kung nagahatag sa legal authority kay Mayor Bing para ma-regulate no or ma-restrict ang movement
sang tao diri sa Syudad Action Rex. Ano ganitong number 1 to, Action Dale? Yes, Action Rex. Wala pa may baluan kung saan o Hindi, ano tong number 1 ganitong propose ni Councilor Novero? Action Rex. Ano tong number 1? Number 1 Action Rex, sa muning pag-usara sa home quarantine pass o kung HQP, nga isa lang ka miyembro sa pamilya makagwa sa balay at magbakal sa mga basic needs and necessities kang isa ka pamilya Action Rex. Ang nag-aobra, sige lang. Yes, Action Rex. As long part ka sang essential workers meron ka sang trabaho Action Rex, si pwede kaya makagwa. Amo na yung tisang gidalan sa Action Rex, maghatag sang emergency power seniorling since amo na gani ikaduwa na nga magpadala sang sulata ang grupo sa mga doktor na tumahimo ma-regulate with ang bulan sang tawo kay ang tao ang virus. Pero masigi panigyapon kay daw may time out weekend sila nga August 28 to 31, no? Depende Action Rex kay once nga mapasara ang ordinansa, seniorling nga meron man sang power no or pwede abe kung saan o niya ipagwa ining regulation kag ko na mangin final. Kung na mangin final nga kaundan sa executive order sang alcalde Action Rex. Kaya mo nitayong sa mga gitalakay nila kahapon naglaw sa 5 ka oras nga meeting, no? Among sa ikaduwa nga meeting upod ang nagkailaing sektor, ang business, ang religious sector, kag ang mga eksperto, mga disease specialist dito sa may Bacolod City kag Negros Occidental Action Rex. So, ang palegre ni Councilor Novero, ang importante mo lang diri, mayroon sa legal basis ang mga aksyon na paghimuon sa syudad para at least hindi man salamat technical action Rex kasunod ng quarantine classification diri nato niya nagdepende sa gihapon sa mando sa National IETF. Kaya nga sa syudad hindi niya pwede makarekta lang dayon deklarar nga ang syudad ay dalan sa ECQ and ECQ o kon GCQ Action Rex. Sa isa man ini sa mga nangin advice ng representative ng National IETF na once na may sang local law o kon ordinansa pwede Action Rex no, na ma-regulate sang syudad ang movement sa mga tao bilang dugang nga mga measures kontra COVID-19. Tigalagay kung magsiligita movement sang tao, di first of all, ginbuksan ta na nga daan ang obra mong trabaho sang tao, ang negosyo sang tao, di paano para nila masampagar ang nagaguluwa man, kag nagatrabaho man? Dahil amo na ang Action Rex ni Councilor Novero para mabalanse ang ekonomiya, ang negosyo, ang science, sa daritayong lawas, ano lang Action Rex, amo na siya naudugang malanga bisan MGCQ kita or GCQ or quarantine status. Mayara lang sa mga regulations na i-implement strictly Action Rex para at least makabulig man, hatagan man sa pagsamod. Ining pangabay kay panawagan sa grupo sa mga doktora nga time out Action Rex. Kaya ang paglalagay ni Councilor Novero, apisar ng mga panawagan. Ikaduha na ning apelasyon sa mga doctors pero daw wala ginapamatian sa nasyonal. Correct Action Rex. Kaya ang nasyonal, ang Councilor Novero, may raman sa mga parameters upon basis. Kaga ang ginahimo diri sa lokal, ginasalig naman lang sa nasyonal diri sa lokal. Kung ano ang tikang sang lokal siguro, masunod naman lang ng nasyonal kay daw way naman sila pakialam. Sa prangkang istorya, way sila pakialam kay way naman money mo. Way na pundob lang nga gihoon diring lokal nga panguluhan, magsiling sila karon nga stop na ang tanandra ipaidalom sa ECQ, di makuha pundo ning lokal nga panguluhan di. Correct Action Rex. Sa diri sa mga syudad, lita mo ligar, wala mo sigardo, damo na wadaan sang trabaho. Nagreklamo mo na Action Rex. Kung ano bala, kung ma-ECQ kita or ang ECQ, ano bala nga support ka ang mga pang gobyerno, kang tugtog sanaw sila, makakunin sa Action Rex. So, sabay ni Councilor Novero para mabalanse ang science, ikayang lawas, sa gamit ko ng mga negosyo, na pwede kita maka-implement dito sa Syudad Tinoteya sa mga stricto nga mga protocol na hindi maapektuhan Action Rex or hindi totally masira ang tanan ng mga negosyo dito sa mga syudad sa Bacolod. So, depende ini Action Rex sa mga final na executive order ni Bacolod Mayor Bing Lenadia Action Rex ang sa emergency power na i-grant possibly sang sangguniang panglungsod. Kay sa Martes Action Rex sila pa na may baluan kay Martes ang schedule
sang touchstone, no? Sa isang kanyang panglungsod sa masunod nga month. For confirmation, pamati naton ang tingog ni Councilor Renekito Novero. Because for our meeting, legal possible first, second, and third in these coming sessions. I usually na today or an emergency. Maka-regulate the movement sa tao sa travel sequences of home quarantine pass, putting out transit points or lockdown areas, and issuing this for autonomous today. Others, of course, continuing the regulation of curfew hours. Pero yung mention na din ng amo na siya ang papili ma-include sa naging ordinance. Yes, possibly among others, include sa class not the ordinance. Once niya mapass the first and the second meeting, what will happen by the meeting or being better? You're being inappropriate and even already with legal basis and being an authority to issue the necessary executive orders to address the emergencies. Implementasyon at panapay sa mga doctors. At the same time, regulate ang movements as followed without necessarily losing all business establishments. Mistiso ang guayas ito. Mistiso is mistiso DCQ. Regardless, kaya sa isa ng party ng status. At sa direct na batian si City Councilor Renekito Novero, kung initan, wala pa sang pinalak sa mga proposal pa lamang inikat sa Martes Ngedlaw. Dira naton mahibaloan ang final nga kaundan sang ordinansa kadang bottom line diri sa tagana sang emergency power senior Bing Nabiya nga mag-address no sang emergency diri sa mga syudad. Kadang balik ang Novero hindi na applicable sa nga COVID-19 pandemic naging kaso nga mayara pa sa mga future no nga mga emerhensya nga magluntad diri sa mga syudad. Mayara sang emergency power ang alkalde nga kung ano dira nga mga regulation ang iya nga ipatuman. Pwede sa Action Rex meron na sang legal basis upon legal authority. Mga update, gikan sa mga... Action Del, ano ning kagawad ni sa barangay 25 at 26 ni? May nagpositive Action Rex nga barangay kagawad sa barangay 26. Actually, senior citizen ni sa Action Rex Babayi. Sa ang iyang bana nag-positive sa COVID-19. So kahapon, nagwain niya ang result sa implement sa ginayon ang lockdown sa area sang Purok Matanag 1, Barangay 26 Action Rex kag may siyam ka mga families, 9 families ang affected sang implement nga lockdown action Rex. Dati ang palagirisato ni Kapitan June Marby Orola sang Barangay 26 nga ining mag-asawa ang naka-isolate na karon sa hospital diri sa may syudad. Kag-anom ka mga tao ang ipaidalom sa swab test Action Rex line ang posible mayara sang exposure no sa duwa ka mga COVID-19 positive. Hindi man kinahanglan sa Kapitan Rola nga ipaidalom sa lockdown ang barangay house ang barangay 26 kay tuno siya sa nag-start Action Rex ining COVID-19 outbreak may policy. Dali lang kay si Action Dale Salazar balikan ta lang siya na utod ang iya sining signal gikan sa Bacolod City Government Center no parte sa sining barangay kagawad sa barangay 26 kag iya sining bana nga positibo sa COVID-19 te ginahimo na ni Kapitan Orola ang tikang sa within sa sining lugar may siyam ka pamilya blatong na lockdown mo balikan ta si Action Dale. Sa na-mention na Action Rex, hindi man ginahanglan nga i-lockdown ang barangay hall sa barangay 26 sa Bangod. Sino kay Kapitan Rola, wala man dyan nakakadto ining barangay kagawad dira sa barangay hall. Why naman siya ka palapit since to nga nagkwansa no? Nagbatsyag to Action Dale? Yes, Action Rex. Kaya ang Kapitan Rola, policy sining once araka sa vulnerable sector like mga senior citizen,
may mga immunocompromised action reps or may ginabatsag dira nga masakit na daan, di hindi na kinahanglan nga mag-report or magkadto ini sa barangay hall sang barangay 26. Kaya ining mag-asawa nakabatsag isang symptoms ng COVID-19 like nawad-an sila sang panimako, loss of taste, nagsakit ng ulo. Rason action rex no nga nagpaidalon sila sa swab test kag 3 days nagwa na ang result kahapon nga adlaw nga positive sila sa COVID-19 action rex. Trabaho na nila mo pag-deliver action rex pag magbaligya sang plastic ining ginasudlan nila like mga ginasudlan pang bugas nga plastic. So ti kay Kapitan Orola ti bati dira man nila nakuha ang COVID-19 sa mga walk-in nila nga mga kliyente o kung pag-deliver man no sa iba na nga lugar action rex. So sunod kay Kapitan Orola sa record sang barangay 26, tatlo sa ila ang may confirmed no COVID-19 cases sa barangay 26. Duwa din ang active cases amo ni ang mag-asawa ang barangay Kagawad nga Siningabana kagagang sa to action rex ang napatay naman. Ang una gid action Dale. Ang una napatay ito siya, mo to siya ang tag-iya no sa dira ka boarding houses no dira sa area sang Purok Masa Naguno man. Nga before madumduman si gin-lockdown man una ang Purok Masa Naguno, although ang iban sini nga mga close contact na napatay ito negative man sa COVID-19. Di ka ng barangay 26 na action Dale man? Ang barangay 26 do lapit na action rex sa Sineco nga area. Okay. Dragali kay sino ganidang kapitan singuna bla? Kay si Kapitan Orola ni first term in action rex. First term yan nigli. So lapit na sa Sineco no ang area sang barangay 26. Si Kapitan Orola gin-advisean man sa City Health Office si Dr. Grayson nga hindi man kinahanglan action rex na magpaidalom sa swab test. Bangod 2 weeks na ang nakaligad sang iyadirabi na istorya or may exposure sa nag-positibo sa COVID-19. Tiyan mo na ang assurance sang barangay 26 sa siyam ka mga pamilya nga napaidan sa lockdown is continuous ang ila sining ayuda kag pagkaon nga pagabatunon action rex sa sulod sang 14 days tubtob nga wala dirabi hopefully sang simptomas nga magbatsyag kag malif gilayon action rex ang ila implement. Ang latest nga report sang DOH Regional Office 6 mga local ni tanan. Action rex. Tama na sa buong kalabanan, mga local cases diri sa mga syudad o kung mga kaso balang wala sang travel history sa sagwa sang Western Visayas. So amo na siya karon ang ginakabalakan kay hambal ni Councilor Cindy Rojas, mas delikado ang local cases. Ikumpara sa mga LSI so kung OFWs nga karon sa gabi may mga LSI na nga mag-inabot sa action rex sa mga syudad. Humalin sa Cebu and by Monday ang humalin naman sa Manila no nga mga bakulod noon nga magapuli diri sa may syudad action rex. Amo to ang previously ang report ni City Administrator M. Ang nga kalabanan diri sa mga COVID-19 cases sa syudad. More than 50% ang mga local cases o kung wala sang travel history action rex no kag mayra na sang community transmission nga nagaluntad diri sa may syudad action rex. Mga update sa balita gikan sa Bacolod City Government Standard ang action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center, Action Radio Philippine Standard Time, las 12:12 ng aton oras, 12:12 na mga ka-aksyon. Sige, karon lang dugay-dugay mga mensahe ninyo pang basahon tay na diri sa aton sining pagpangalagad, no? Pero may isa gidi ka ungos yo, but nano niyang problema yan niya kung di siya ga ano ning iya na pangomentar ni man? Do hindi amuno. Ay, oo. Ara si Action Art. Sige, kantuan tanay si Action Art. Resulta ni, but ko natapos ng press conference ni Gov. Lacson kag ni Mayor Bing. Sining mga inoras, ha? Ibaloon tabi, we have Action Art ay hupon. Ti amo tong initial daw, August 28 to 31. Lockdown, abot na nung patikang sining lockdown, kung ano ini nga klase isang lockdown, no? Kung lockdown adlaw gabi, kung may mga selected lang nga mga tao ang magkagios ni. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Ibaloon tabing report ni Action Art ay hupon sa Kapitolyo Provincial. Action Art? Yung sugata man ka prote ka damo nga ulan ang pagkatapos presko isang duwa ba? Agale, damo ulan gale. Ulan ka dugi na bobo lang pero do dali man lang do pugada lang. Magpugi lang ang Sonrex na tapos no ang press conference, joint press conference ni Mayor Bing Diaz rin upod niya diri si Governor Eugenio C. Lacson, araman si former Congressman Albi Benitez ngati karon isa sa mag-consultative country personnel sa province, araman si Attorney Refrando Diaz, Vice Mayor Elcid Pamilyaran kag Councilor Renisito Novero. Lakipan man ini ni Board Member Ryan Gamboa. Actually, nagsentro ang press conference para sa mga late tuners kay may ara karon sa plano ang probinsya sa Negros Occidental kag sudad sa Bacolod bangod sa sining padayon nga increases sa mga local cases. Hindi lang local cases kundi mga kaso pagitbalas ang mga nagapositibo nga nagalakip sa mga LSI kag sa OFW nga subusigi ang pag-alapot naman nila Action Rex. Now, isa diri sang ginaproponer kaya muling sentro sang ginapresentar karon niya gaga sa press conference ang duha ka mga LGU. Una diri amo ang plano nga pagpatigayon sang lockdown. No? Lockdown ini August 28 to August 31. Now, hindi bilog na pagkadlaw ang lockdown sa Bacolod kag sa Negros Occidental. Klaroon na ito na. Kag ini Action Rex ka sa isang plano base ini sa rekomendasyon ni Congressman Albi Benitez. In order ang approach nila gusto na ibaluon ang actual picture gid sa Bacolod kag Negros sa karon kung kaso sa COVID-19 ang tagahambalan. Anong botsing ganon sang lockdown ni man nga ginatawag nila? Time out actually yung tawag nila mo. Time out ang ginkuha nila. Time out sobra nila kung time out ang tao sa lubrahon sang tao. Time out sa tanan ni. Gali. Ang buwas ni Action Rex sa limbawa, no galing kay ini siya, ipasa pa niya ang ila sa na proposal for approval sa National IATF. Kag ang matabo siya ni, proposal pa lang nimo. Ang sunod diri sa presentation ni former Congressman Albi Benitez. Like for example, ang Bacolod City, nga daw amo niyang plano nga diri ipatuman ang unang time out. Ang matabo diri magakandak sang lockdown. No, ang lockdown, ang purpose sila nga mauntat ang movement sang publiko. Kung naka-experience kita during the ECQ, sa'yo gina Action Rex, why gina sang makagwa sa puluyan? Insert mo na? Amo gina ang proposal. Now, ang tuyo diri, bangod target sa siling time out. Apat kadlaw lang na? Apat kadlaw Action Rex yung tuyo sila. Una lang na, be 15 days? Ikay man swab test man lang mo. Makuha balas ang swab test sa mga pumuluyo. Ang target hindi siguro matatapan apat kadlaw. Target sa Bacolod 5,000. Ang sa province 5,000 man. Mo lang na. Amo na 10,000 all in all. Makadto sa area kag mag-swab amo na. Ang Action Rex, no, amo ko amo na apat kadlaw. Ang tuyo Bacolod 2 days. Ang sa province 2 days. Ang magadetermine sila kung sino ang swab test kag kung paano inapatigayonon ang lockdown for 2 days. Ang Bacolod ang ma-design sila for their own. Ang sa province sila man. Ang province kay ang plano diri halimbawa Morsia, ang sa Silay, Talisay, Bago, kundi madala timoron nga malaki pa sa siling 5,000 kag especially may mga cases kami dito tag-asan na niro Action Rex. Ang LGU amo magadetasin kung sino ang kuhaan sang swab test. Baling LGU di ma-design. Itudlo abis ang LGU nga ikaw kuhaan ka swab amo na? Correct. Kag ina ang kalamanan kung hindi ko yabi magpakwa may salabton ka na iya kay tiway ko yung ginabatsyag itudlo mo ko yung ipakwaan swab kundi ang kinamatarong sa isang tao ginlapas naman na iya sang concern nga gobyerno. Ang kuhaan Action Rex ang
Symptomatic. Ang may sintomas. Ang may sintomas. Correct. Kagamo na sila ang mag-determine ang local authorities kay sila nagkabaloya sa Ang ilang community. nahilangat siguro, ang ginatrangkaso da guro, or na? Correct. Kagang mga ginasuspitsuhan, kag ato bilang kundi may contact tracing, Oo. ato sila amo na ang i-prioritize. Hindi yung kung sinulan dai. Reklamo lang karon. Kabudlay na karon pag siling to nga o si kwantoy paidalom to ho daw to tinudloan na ibla. Kag kung kontra ka sa kapitan mo niya, may kulikot ang lugar. Kontra ka kapitan to liga mo niyo. Siya to swab test to. Ay, siling kapitan sa dulungan niya ko ay. Hindi bro, actually seriously mo lang tuyo nila. Kaya ang time out, siling ni Congressman Albi Benitez. Kaya question Rex, tayo paano niya may kay Delgame sa Corazon, sila kung tatanan siya di kayo temporaryo. Kaya nakagamitan. May nagpasalig kay Congressman Albi Benitez sa babaw mo. Okay. Kaya ma-provide siyang kinanglanon. Kag ang gasto, ang pagigamot na sa supplement kay basi ko man ang ma-refund. Actually, sa 10,000 di mga 35 million ang gastoon sa Rex. Kung makompleto ni siya. Pero sila niya, ang tinutuyo diri, kaya sila niya mo managyapon, kung mag-lockdown na halimbawa, makulod kaya may ginaduso diri nga may isikyo naman or 2 weeks or ano na proposal. Sila niya may isikyo ka tapos alaway magyapon sa matabo. Kung sila ginisikyo, maging pabudlayan mo ng tao, huwag ka man sa swab testing o kung mass testing, naging patigayon. Gani? Kaya mo na sila nga isa sa mga purpose sila, nga nagtupa naman ng ulan. Bilang daw amo nang balasihan nila nga kung anong status ang Bacolod kag Negros. Tumpak action Rex. Kaya sila nga useless din. Kaya ano to yung kay Novero, yung proposal to? Ay, basi kung antes pa ito sa kuha nila, antes pa ito sa preskon, guro yan, kasi harapan niya si councilor. Apak sa ito si councilor. Tapos councilor kay na mo. Nagbisa sa Mayor Bing, nagiging pakuan lang ito kayo na, naging tambal bago na ng commitment nila. Tiglo, committees lang upod sila sa province na proposal. As to galing kung paano ina-initiate. For example, Bacolod City, ang 2,000, yun ang 2 days, kagang 5,000 na kaya pos man lang nagaling sa Bacolod Damo diya mo sa contact tracing na daan. Ganit ang probinsya masapos pag ginaguro kay kada local government units na siguro? Na kagate kung ang nami sini kay mismo ya si former Congressman Albi Benitez nag-apilar kag magasugilano di siya sa mga testing centers o kung sa mga biological laboratory nga dapat within 24 hours kung pwede magwa na ang resulta. Ay sila nga tara makita ang picture kung ano ka-worst ang epekto na sa COVID-19. Dapat ang guwa ay isang resulta mo ng dasig na dapat kuntani. Kung kaysa gaulat ka pa tag isak simana, tag 15 diyas pa gani itong iban mo. Ang iban gani, may ito na kadlaw. Wala na gani itong iban sa... Naguntat ganito ang uwa sa ina maging kuha na private gani. Ay siyo kay councilor bala sa langka. Kamakon mo yung padala nila to sa 100 ka mga swab test. Mga 70 dyan nag-positibo. Nagalibugulo na lang mo hindi. Wala sila nag-question lang sa capacity kag sa silang testing center. Ikibot sila, nga mo kadamo. Yan na sinunod, hindi naman mo na result. So, kung matabo ini, kaya sila former Congressman Albi Benitez, siya kung yung kaso ginman nga national abi magambalti daw kabudlay na nga munang himukon sa inyo ginapropose nga time out. Pero daw kumpiyansa sa kaya may mga istorya sa national level nagpasalig na magabulig na provide sa kinanglanon kaya importante dire. Okay man na. At least may baluan tang pulso sang Bacolod. Ang Bacolod kag Negros Occidental. Ato lang ko action ng tawo amo man ang sakto. Oo, kaya may baluan na dayon kung anong sitwasyon dapat 1 day o kung 2 days daw kinana magwa ng resulta bla. Kaya mo managapon kung mag-isikyo ka o butang mo mag-isikyo balik tama na may tagtaganay naman na bisang tagtaganay sang quarantine pass. Awa. Pero
kay kung may quarantine pa sa mga nagyapon, may nabudayan, kita sa nakagawa-gawa, tapos wala man gyapon mas testing, kundi wala magkayagapon na balaan. Wala magyapon pulos. Dara na lang ang proposal, sapat kadlaw na lang taon-taon na nunadang sitwasyon sang Bacolod kag Negros Occidental, ho? So, lang tawang talaga kung paano niya ilisinyo sa tag sa LGUs, ini nga proposal, before nila i-hand-eye inyo padala sa National IETF, ang possibly joint executive order o joint resolution nila for the approval sa National IETF. May paglaro, dito tayo ilang portion din kay after sa press call. Daw pareho lang na, blakon si 28 pas, linya pareho lang na kung nagabusong ka, test ka bala, pag-ihi mo, balandason, OR negative or nanodang plastada mo na bla? Oo. Amo lang kain tulad sila, pag-test mo, mabalaan na dahil kung positive ka kung hindi. Sectional bing na rin lain mo. Ano yung iyaya? Ay, hindi yung expert. Gagamit pa iba na aparatos. Kasi yung balan, kapon na lang yung balan niya kung bayan. Sa pulso pa lang Sa pulso pa lang balan niya na dayon niya. Huwag na naiyak katulad mo, huwag ka pares na klase ka tao. Ano mo, person kita nga. Sa pala ni Congressman Albi, sino bala dire, ang ginalantaw niya nga ipaidalom sa swab test o malakip sa mass testing? That's the whole consider also possible individual results. Ito ba, close contact. Close contact is not na nagmatay ka lang sa isa capacity. Ano ka na? Due for swabbing ka na. There has to be interaction of 15 minutes within enclosed room. So may mga guidelines na siya which should be followed by the contact tracers. Of course, the 10,000 is a figure that we're looking at. But then if it's not necessary, we should not also go to the 10,000 figure. Amo na, portion lang parayag ni Congressman o former Congressman Albi Benitez. So, marang pila ka mga posible, mga kinalantaw na mga individual na ipaidalom sa ginatawag na mass testing. Balita gikan sa provincial capital ang kaakson na tayo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Art Tayhopon. Balita, temporaryo siya na nag-take over dra sa Kapitolyo Provincial. Kay si Action Marlon Hinovia, may importanteng hilikoton. Thank you so much, Action Art. Kagbantayan ng dugang sining mga developments, sining plano sa syudad kag probinsya, mga ka-aksyon. Sige, daligid lang ha, kay mahinang kalaban daligid lang ang mga greetings ninyo, pang tirahon tana, dugay-dugay ha. Pero sa mga ka-aksyon ta, dira, may tisi, kulang balang imo sining alawas, sang vitamin C, may
Anbay manong balik kita sa dinigilamang madugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, pabalik kita diri sa aton sining pangalagad sa wala sound. Ahay, sa nagasiling lang nga wala sound. Pasensya gid, okay? Balo ka, hindi man pwede nga ma-live mo. Kundi wala sound, walang na. Kay Nining Villaroso ga mute Action Rex gani man. Sige lang kay hindi pwede mo. Roda lang ka bublanay. Dari kita na ho Malakay Finance Corporation. Basi ko nagakinanglan kamo house. Sa aton sining pangalaga. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, manamyaw tanay mga kaaksyon diri sa aton sining pangalagad. May lang monitor kay Tere Semproniong. Action Rex, greet ko lang ako na po sa iya ikaanom nga birthday, si Kim Ji Yong. Ayos, happy 6th birthday, Kim Ji Yong. Halin sa kay Tere Semproniong. Ayos, kay Bilin Salaw, good PM lang kag kay Alunan Suset, watching from Hong Kong. Thank you so much, Alunan Suset. Inday Suset Alunan. Helen West na may lang pag-monitor kay Rolando Carataw ang swab test na pikoy na. Oh. Rolando Carataw. Thank you so much, sir. Salamat gid, no? Kay Lunila Tarosan, kay Ningning Villaros, Ningning Villalos. Gian Resisio, may lang pag-monitor. Paring Binji Felisario, ga-monitor sa Montalban. Ara kada sa Montalban, subong Paring Binji. Halong-halong lang da parikoy. Ayos, kay Eric Binuelo, dapat Action Rex kung magpa-lockdown sila barangay to barangay ang contact trace nila. Pila lang to ganit? Sa initial to, 2,000 lang to. Silang bahala la. Inday Blasa, mayong udto lang. Action Rex, ayos, Inday Blasa. Kay Apo lang, good noon, Action Rex, mayong udto lang da sa mga tagpalamati kag sa mga tagahan dumanan. Kay Diggs Moreno, may lang pagpamati, no? Dira sa Banwas ng Isabela. Kay Sherilyn Oro Javier, may lang pag-monitor, watching from Santo Niño, Barangay 2. Sherilyn Oro Javier. Thank you so much, madam. Kay Ophelia Galiro Arce,
May lang nga pag-monitor Ophelia from Isabela. Please greet lang kay Mary Ann Villatora. Thank you so much, Madam Ophelia Galero Arce. Ulang kakagwa sa text, Madam Ophelia Galero Arce. Maverick Saint, diin na ang task force disiplina, daw COVID man nga nadula panimaho. Ang mga barangay to, daw wala lang pandemic, ga pinagusto lang mga tao. Opisyalista, gangasa lang, wala man gagiho, kay daw wala panding. Ay, pwerte, di na to ang mga donasyon sa mga pribado. Mahipos na lang ta, kay dula man panabor kag panimaho ta, ha ha ha. Alimunaw Israel, may aros kaldo, may aros kaldo da. Mariba-berek sainto. Grabing tirada mo, maberek ba? Thank you so much, sir, sa imo sining mensahe, no? Jose Pacifico, may lang nga pag-monitor sa Barangay Baliwagan, San Enrique, Horada, Magbanwa, Sintos, kag Pacifico family. And Bibi Tolentino, may lang nga pag-monitor dira sa Barangay Tangob, kay Merly Dolido Magallanes, may lang nga pag-monitor. Happy Saturday. Thank you so much, Merly. Kay Alex Fuentes, kay Remilio Bermilio, gamonitor sa BBB from Remilio from Big Big Factory. Sige, pamati man si Ricky Villa. Thank you so much, Remilio Bermilio. Kay Alunan Suset, linya sa kwarta man siguro nakuha ang COVID-19. I don't know. Bibot Rojo Jr., monitor from Hinubaan. Thank you so much, Gid Bibot. Kay Al Octava, ng Action Rex mamangkot tani kami kung saan o kuno to mag-start ang kinanglan ang QP kag lockdown every Sunday. Salamat gid. Why pa man ginadihon pa man lang nila, no? Mabatean yung managyapon kag mabalaan al. Why pa piyo Pero ang initial to do 28 to 31, no? Okay. Sa kay Felix Magtoles Villatora, sir, may lang nga pag-monitor da sa Isabela. Thank you so much, good sir, no? John Sibalios, lingni John, budlay naman na ma-lockdown. Kay ang i-lockdown nila ang kawatan sa PhilHealth. Ang bilyones kada dula ginatag to nila guro sa pigado. Mayo nga po Action Rex. Salamat gid Sir John, no? Thank you so much. Nelda Siguanse, may lang nga pamati, no? Juan de la Rama, mga ahis, likya, sakto kagid Action Rex, wala na kwarta ang LGU para sa lockdown, sa diin naman kita makuha sa ngaton pang adlaw-adlaw. Gani man. Ay, kabudlay kung kaisa, no? Sige lang, importante, safe lang kita, tanan-tanan. Why gidiferensya na? Bahala na dang gobyerno ta sa pag-atipan, pero hindi lang paglawlahugan sa gobyerno ta. Kung amo na ang tinutuyo, amo gid na siya, no? Kabudlay kung kaysa maglawlahog kita mo. Kabay pang gatudtuod man sila, no? Kay Kenneth Vallejo, correct. Correct ko, no? Bot din to na yung dampya. Good non. Action Rex, insakto gid na imuya, pabudlayan, panila, bakulod non. Dino Alec. Okay. Kay Batcho Bats, mayo balatani, mag-lockdown sila, i-gastos nila sa tao, ang ila mga tinuklo sa gobyerno para hindi magutman ang mga tao nga gaganar kada adlaw nga nawadaan obra. Ay, perti si Batcho Bats ba? Sige, Batcho Heartio Evangelistas, linya boss, pa-shout out kay Novero. Nogay, pagusto lockdown, maayo tani ila, ba ma-lockdown. Hindi lang ba kapigado negosyo, kag obra, katao, lock na, ay ambot lang. Ay, gid. Sige lang proposal pa man lang na nila. Maria Mahilom Tihok, good afternoon. Action Rex, gahambal lang na sila ma-lockdown. Paano na lang ang mga pigado? La na pangitanan, mga pumuluyo na lang distancing, kag mag-face mask, kag face shield, kung may laktan lang importante,
kagkon man lang kadtuan pimunong sa balay. Damo na subong nagutom nga mga tao aksyon Rex. God bless. Gani man. Ayos. Warliton is siya. Karon naman sigurong iba na. Paring excuse me. Paring Edwin Pinida ho, good PM lang, no? Sige, daligid lang mga kaaksyon na standby sa aton sini nga pagpanumbalik. Time, las 12:40. This time check is brought to you by Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining nga pagpangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:42 ang aton oras 12:42 na mga kaaksyon. Alin sa kay matanglawin no siling niya wala problema lockdown na ang sweldo sa mga opisyal ihatag lang anay sa mga pigado one time lang be kay gahambal na sila nga lockdown paano na lang kami nga mga pigado check to man no. Mga barangay officials gani mga honorarium nila dogin pang hold na nila dogin pamakal nila sang doon to kung tanan nga mga barangay pero tsakto man nga suggestion ni Matanglawin no di na natong nagkomentar kay na diyan dula na di dapat iyasweldo guro pwede man tong kawaton yan lang guro to kagibutang sa buon-buon sang kawaton gid sweldo ya itong may manok lang figure ano diyo picture frame Matanglawin salamat gid ayos. Sige, kantuan tang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update tanay sa mga balita gikan sa kapulisanta sa probinsya. Ini may kang tanan sa high value individual ho. Dakop sabay bust operation, mga parokyano nga mga mangingisda sa banwa sang hinubaan na mo man ang iyas rin nga mga suki ay puwerte. Yaring kaudan sa report ni Aksyon Alvin Graba.
Aksyon, Alvin. Aksyon Rex gintuldukan sang pulis sa hinubaan ang swerte sang isa ka maro nga drug personality matapos nga nadakpan kahapon sa bypass operation dito sa Purok 14 Barangay Asia sa Banwa sang hinubaan din ang suspek. Gingkilala diri kay Jesus Duhay Lungsod, 35 anyos, nagapuyo ni siya sa barangay Sitio Pantalan, Barangay Asia sa gihapon. Nausunod diri kay Police Major Clifford Batadhay, ang suspect nga si Duhay Lungsod, isa inik drug surrendery kagagin na level bilang high value individual. Ina bangod man sa pagkamaro sini sa pagbaligya man sang illegal nga droga kung paghahambalan. And isa diri Action Rex kay nagpakig-angot naman ni siya sa una nga hindi di siya mabaligya-ligyap sang illegal drugs. So galing kay sa paagi sa report sang mga pumuluyo sang Barangay Asia nakalabot sa igtalupangod sa kapulisan ngayon siya ang padayon nga nagabaligya sang illegal nga droga pero hindi sa isa ka purok rekta na Action Rex sa Purok 14 kag ang iya sini nga mga parokyano sunod sa iya mga fisherman, abutin ganon, mga mangingisda selected na ang iya sini nga parokyano. That is why sunod diri kay Batadhay ang ginhimo diri ang isa ka police posture buyer nagpakuno-kuno man nga mangingisda nagpalapit man sa iya kag diri na Action Rex naghatag sa illegal drugs o kun nagbakalabi ang police posture buyer and diri na nga nadakpan akto nga nagbaligya ining si Duhay Lungsod Action Rex sa din na recover man sa iya ining tatlo ka plastic sachet isang suspected Cebu ginapatihan ini sa mga kapulisan amo na lang giding nabilin kay kahapon nga adlaw alas 4:30 amo ni ang adlaw amo ning oras nga nadakpan siya kahapon pero damlag pa suno sa kapulisan nga may ara na nga nagbakal sa ila sa suspect abi ang mga customerya mga mangingisda antes naglakat palawod Action Rex. Ari ang pahayag ni Police Major Batadhay. Nga itong pumuluyo o willing man sa nami man na relasyon ta sa ila hanga mo na bisan sa gamay nga informasyon makatigayon kita ya positive ba operation sa mga illegal activities diri sa Nubaan. Si Duhay Lungsod sir madugay naman nga engage gid ya sa dira nga area daw siya ni ang pinaka dako nga kwan bla galing sa masarangan bla sa ilang nga Lisbil kagti amo ni maiban nga mga mangingisda nga nagabuyo magyapon. How about ang mangingisda? Parang kano yaman eh? Ang iban kasi suno sa iban naton nga mga surrenderer kag ang aton nga mga nadakpan amo na ang pinaka remedy nila sa kakapoy kuno kay nami kag sa Pulaw Bugtaw nila sa Lawod pero si amo nang ila nga mga panugdaon mga parokyano din nila. Aksyon Rex ang kabahin kita mga sa pahayag diri ni Police Major Batadhay. Balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang nukpo kadtuan tanang BCPO naka-standby si Aksyon Eric Magbanwa, duha ka anggulo ginalantaw sang Police Station 2 sa natabo nga pagluthang blato kagabi dira sa area sang Barangay 2 sining syudad sang Bacolod. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Yes! Aksyon Rex Kanto. Wow! Ayo di purma. Daway da ulan ba? Diri daw totality. Dira kali porting bundak, no? Oo, porting bundak. Di, bation pa di sa sulod, o? Di, palipod kita kay basi madala ka sa bundak, no? Ay, kalay. Kagmabundakan ka, no? Ay, okay. Amo na ang tirada, no? Gamit yung galom ang porso sa Bacolod, Gano galom? Oo, lapta yung galom. Kahapon lang saway nagulan mo. Oo, doon nahuya sa gurubla. Nang puno, pagkapol ko daw mayong chimpo. So, punto gulo galom, pero hindi man tama ang galom, tigod. Pangkuan ng guro sa mga
mainit ang ulo. Pampabugnaw ulo isalod mo lang sa ulan kaya mabugnawan ang ulo mo. Gwapo guro ka din pagkatuwad ka kasalod ka ba? Di pati buli mo mabugnawan. Amo na dang tirada action Rex, no? Gani. Si Diri ka Fort gali sang OTTG taxi ga monitoro. Ati nahinay ka lang, no? Nahinay lang kagang mata, kagang kamot sa kambyada. Oh yes, action Rex, no? Para sigurado kang likaw sa aksidente, no? Amo na ang tirada, no? Do ka namin sang chimpo ka daw ko na puro balanse. Ati good. Oo, amot kung si Kagawad Jopre da kag si Kaptsada. Balansi man gyapon Gabalansi man gyapon. Ate mo nang mayo nga balita, no? Kinalan nga balansi gid, no? Oo, dapat balansi gid sila. Para balansi man ang pagdagudo, no? Kagindi balansi man. Kuan mapungga, no? Kaya kabudlayan sa ko mapulupunggan mo sa mong ang pagdaludo, bla. Sito, ito ga monitor man, no? Si Pare Roger. Okay, Pare Roger. Wag kita da. Ara. Pero waslik ng gamay da. Ara. Bukan Sabado man subong Amo gani na si Pare Toto Manuel ko. Sa Silay. City ba? So, makulo kompleto ni nga dala ko na rang BBB mo. Oo. Salamat gid sir. Tisalo kita da. Ara, kuha lang ti. Si paring Police Captain Junji Libaho sang Pulupandan. Arasa. Monitor man lang niya. May sadya sa inyo ba? Sir, kita da. Daw mayong exercise mo parikoy? Grabe exercise, no? Kada adlaw. Kada isa mo kasunod man kung isa mo lingko grabe man ang parikoy ko ho. Kapoy na. Oo. Daway ka sang i-sustain Black Rex. Gani man. Di sila may mga masustain na sila. Pero kita talaga sila nag-exercise. Pulupin ota para sa ato, no? Gani man. Ikaw ya guro ya budlay si mo sa ako niya post lang ya. Sumo mo exercise ko diyo? Ay gali. Oo. 1 2 1 2 back to you. Ayo di forma. Kay paring Arman Pilayo to first time nga naga-monitor sa live sa programa ko ho. Naga-monitor sa? First time, no? Nga kung kisa lain man yung ginalike niya. Lain ang ginalike ko, ibang stasyon na. Ayo di forma. Silig ko gito. Hindi ka mag-like para sa ibang stasyon, basta aksyon na dyan. Hindi ka sa mga sa mga stasyon lang nga bakot. Sa Buruso, ang balita. Imoy kayo mga ginapamatian mo, wala man niya mga kapulos-pulos. Pare Arman Pilayo to ang Negros Daily Bulletin, no? Muna natirahon mo, Pare Arman, yung mga lain-lain ang ginapamatian. Ba't hindi kayo pamati? Alam ba ni? Sa Buruso, kang may utok ka balita. Kung wala utok, hindi ka manghita. Alam na wala mga utok ba? Kaya pa ikaw kuhaan utok. Ayo di forma. Hindi mo. Mainis Pare Arman, kaya ka pang lugar yawan sa ibay ng mga banwa kang syudad. Ti amo man lang ng ubraya mo pangita balita vlog sakong iya nga pang gulo bisita. Sabi ko pang sako iya pang hudhod. Ayo di forma. Hindi ko na kaduga pagkaring December na karuling na siya. Waya, nga pangita na sa mga balita ya. Amo gani na balita dala kuan dala sugata nga may ata. Kay Trexie Ibosillo, wala nga pag-monitor Trexie. Pero ako si Pare Arman to kay Waisaga kuan ni sa kabalo sa Pare Arman. Pundo anay pre ko nag-drive ka. Pundo ka pre kasi ko makakuan ka na makasagait ka na. Awala na tirada, no? Si Police Lieutenant Colonel Police Lieutenant Colonel ano man? Lester Yada. Okay. Sa Operation Chief ka mabati sa aton ngaliwa. Sir. May ngapon da. May ngapon Okay, nanda si mo. Siya na ni sa operation subong no? Siya ang Deputy City Director for Operation. Ano to yung ganing ibayaan niya to nga pwesto? Operation Operation. Operation magyapon. Subong ya deputy na siya. But sila nga nagtaas ang level. So yes, sila nga tasking Action Rex, no? Sir, mayong ngapon ng dasera. Yes, Action Rex, no? Pare no.
Sakit kag pasaya ka Ayun, di forma. Wala pa kadulog ka na nga ga ko nang otsimpo kasi Ay, no. Ay, suspang waslik mga mo, no? Ara. Parang ang pagwaslik may dala nga ugas. Ara, waslik man ah. Amo na lang tirada sa Rex, no? Kay Sabado sa busa jahon tani, no? Gani man. Kay subong gadulugit, no? Gadulugit. Madam Virginia Ortizo, ho? Ari sila, si Madam Virginia San Antonio Olpenda. Mga fans tani mo? Ay, very good. Mga aton ini. Apid listener. Si Trixie Busillo, si Cherek Ariman, si Paring Noel Lanawan, si Roma, ho? Damo sila gini. Damo sila, rin pagidang iban di, ho ba? Grabe, kadamo man sinyo ba? Amo ginakon na undisputed number 1 program. Alaban kung may magkontra pa na di lampos ko ni siya din ta. Kung may magkontra pagid na din, may isa di kanina din nag-comment pa di ang buta. Ano comment siya mo ito ginaugtas mo ito? Kay ang buta, kung kay sino to sa tao, way man ko labot-labot to siya to. Galain siya? Siya man lang tong galalain May guro pa dala ni saksakong bugasay. Ayun, di forma. Paring Mark! Wasli ko lang mga motabot mo na Paring Mark. Di ba kita kapila sa bugas mo na Paring Mark nga motaw? Gani, no? Mga motabot mo na Paring Mark nga mga bugas mo na? Oo. Yung nami mo kayo ka tamis kita guro? Ba, do ka tamis Ayun, kung may mga ginamos ka na, kitagos ng agis na. Paring Mark, kag Ems magbanwa. Ems magbanwa daw, wasli ko lang mga bugas nga putian kag mahamot, no? Gani man. Para nga makatila baka ni Pare Rex, no? Tinano ning duha kang gulo ning ginalantaw sang police station to ni sa kamatayon to gagabi to sang ginlutang to? Ate, amo magyapon ito, magyapon. Gani, no? Hindi, ako rin ang pinakalites din, nag-refuse ang pamilya, bla. Nga ipaydalom sa autopsy ng bangkay sang napatay ni ang ninapatay ba lang si Eduardo Garcia. Ito wala naman sila plano nga pa autopsy ang bangkay. Magaling ang ginahingi ulit ni Police Captain Leo Estopang Hepe sa station number 2 para mabalaan Black Series kung ano nga kalibre sa armas ang nag-igo to sa agtang ni Garcia. To kay why sa na-recover? Why Garcia nga na-recover? Ay, ito suspicion nila kasi pala revolver Black Series sao. Tamo to galing nga gusto nila nga ipotopsy kay parang kung may naglubong giman tong slag sa agtang ni Edmond Garcia sang purok sigay barangay to sa putusan na patay bali para mabalaan kung ano nga kalibre sa armas to kay suspicious na kasi revolver kasi wala man sang basiho kon deformed slag na recover to sa crime scene. Kakaktuloy isa man tugan ng igo sang luthang sa kay Eduardo Garcia pero ti sentido ginaksuras uro gito mo agtangin to ang igo sa sila natapatay kagabi nga si Garcia nga naaptan nila sa kapulisan naton nga nagahigda sa ikasandalan sang San Juan Street porok si kay Barangay 2. Actually, deklarar na sa kapatay kagabi mga 8:43 ni Dr. Don Dayot ang ating physician sa Riverside Medical Center sa dinang bangkay ni Garcia ara karon sa Abbey Funeral Homes. Now, pabalikan to ni Captain Estupa ang lugar sa diin na tumba ang ining biktima kay base pala may makuha man sila Rex nga CCTV nga makabulig-bulig sa ila sining investigasyon. Asto sa identity sa itong duha ka persona nga nakasakay sa motorsiklo daw buron gid kay madulong kabalilabot do nagasuksok ini sila sang bunit sang matabo ang insidente. Nakorte kay Estupac Rex duwa lang dire ka mga anggulo ang ila sini ginatutukan. Ding motive ano dito sa personal motive actionary kag mahambal na natin secondary ang illegal drug actionary. Paano mo sir nakahambal nga one is personal? Sa personal na motive actionary kay based man sa atin nga pag-interview sa iya ng mga himata sa iya auto actionary posible mayari ni siya actionary na suya ni siya actionary kag siguro may dugay na nakainis ni siya actionary kay pagpamangkot nato ni sa iyang utod na istoryan si actionary sa iyang cellphone nga determinan sila galalisay ka ginapamangkot siya utod nga kung sino na
hindi niya kita-action Eric mahatag yung may identity sa yung istorya niya. Yung ginagawa i-action Eric sila. Sa drugs naman action Eric, ang atong na victim nakadwa na rin siya action Eric last 2016 action Eric kaya na-apprehend ni sila sa last 2009 sa pag-ilar na siyang kaso nga 9165 action Eric. Also, sa palayag ni Police Captain Leo Estopa, ang hepe sa station number 2 ang utini sa insidente na natabo nga paglutang pagpatay kagabi sa kay Eduardo Garcia nga pumuluyo sang Purok Sigay, Barangay 2. Ginalik lang ni Estopa ang pamilya nga kung mag-coopera lang sila, posible mataga-amin ni sa justisya kag ang mga testigo dila nga nakakita kapanawa ka masing Estopa nga dapat bulikan din kag maghatagman sang dugang informasyon sa ato sila kapulisan sa pagsubar sang kaso nga paglutang pagpatay kay Eduardo Garcia. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, oras sa balita, oras sa aksyon. Aksyon Eric Pumaral ka report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon no Radio Philippine Standard Time, las 12:59. Daligid lang mga kaaksyon na dugangan ta mga balita tagikan sa aton sa mga out-of-town reporters. Daligid lang, no? Kaya ang Evergreen Herbal Capsule, yari na ang pinakabago. Reporters, unahon tanay balita gikan sa siyudad sang Escalante sa San Carlos, mao na tanay kay Aksyon Stephen Presquito. Ini may kang tanan sa isa ka babaye nadakpan sang kapulisan nga nagapatigayon sa extortion kuno sa mga siyudad, no? Ano ning kwan siniman nga daw kadamo sang mga operations nga pang extort gid no ang ginahimo sang sining babae, no? Hibalaon tabi, we have Aksyon Stephen Presquito. Yes, Action Rex, no, isa ka babayi ang sa din nadakpan ini sa aton katapos ang San Carlos PNP pinagiman sa pagkakuna ni Police Major Mark Angel Hongko ang isa ini ka suspetsado nga babayi nga sa din na nag-extortion ini pinagi sa isa ka entrapment operation na tabo ini alas 4:30 kahapon dira mismo sa may Vigo Street, Barangay 4 sa San Carlos City, Negros Occidental. Nga sa din nakilala ining isa ka suspetsado nga 27 anyos nga babae nga pangalanan nato sa alias nga Apple, no? Kay
hindi man siya gusto mahatag ang iyang identity gate. So bilang alias Apple ini siya, kag 22 anyos, by the way, Action Rex, kag isa ka may pamilya ini o may asawa, may bana, kag wala man sa trabaho, kag residente ini sang National Highway Barangay 5, San Carlos City, Negros Occidental. Nakuha sa posisyon sa sining entrapment operation sa ato San Carlos PNP ang duha ka 500 peso bill nga bilang mark 500 peso bill nga bilang mark money ini, kag tungod ang ining ang inabiktima sa sining bay sa pag-extort, ginkilala naman si Joseph Malakad E. Caceres, kag bilang 1,000 ka pesos nga kwarta no ang ginhatag sa sining biktima pinagi sa pagpangayo sang 1,000 sang sosang suspetsado tungod nga maghahatag ini siya sang ining travel pass no nga pagpangayoon sa aton sa City Hall para lang makabiyahe ang sunupas sa ining suspetsado atong iyak nagpangayo bulig sa iya nga makabiyahe alin sa Cebu pakadto diri sa siyudad sa San Carlos. So amoy na nga nangayo siya sa sunupas sa suspetsado nga aton nakuhaan sa gamay lang nga interview nga iya man ginangkon nga nagbulig siya pang iya man ginuli no ang kwarta apang ginpadayon gireklamo ini siya sang biktima nga ginpangayuan niya sang 1,000 para lang makahatag siya sang isa ka travel pass sa isa ka persona man nga magabiyahe halin sa Cebu. So sa garo sa kusudiya sa San Carlos PNP ni nga suspetsado para pagapasaka ni kaso kag sa karon ang ang biktima naman andaman no nga magpasaka ini sa kaso kontra sa suspetsado kaysa no pa sa aton kapulisan nga damo naman ini siya na biktima ini suspetsado karon nga sa kusudiya sa katon San Carlos PNP. Gani naga-report lang diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Stephen Fresquito, balita gikan sa San Carlos City. Matapos ang balita ni Aksyon Stephen, kadtuantang balita ni Aksyon Tamon Forte, gikan sa Dakbanwa sang Sagay. Ini may kang tanan sa record balaho sang Sagay, kadamo na no, 60 ka kaso sang COVID-19 na iya sa lugar sang sila asang Sagayo. Ibaloon tabi we have Aksyon Tamon Forte, angot sa sining balita. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Tamon Forte. Aksyon Tam. Di kami siyudad sa Sagay. Yara na konfirmado na si Sinta Action Rex ang nagpositibo. Ang aktibo yung Action Rex 19. Kag mayara na nakarecover na 41 na Action Rex. Kag ang POA mayara na 113 na nakabalagya kahapon nga na Action Rex. Sa na 5 maging pag-ain isang IEA sa Sagay. Ang ika-51 19 lalaki kag taga-barangay og Sagay arang subong sa may quarantine center. Ika-52 20 anyos lalaki sa gyapon barangay Poblacion 2 ara naman sa Quarantine Center, 53, 28 anyos, babae, taga-barangay Bulaman. Ika-54, 28 anyos, lalaki, taga-barangay Old Sagay. Ika-55, 54 anyos, lalaki, taga-barangay Bisaina. 56, 19 anyos, babae, taga-barangay Madira. Ang ika-57, 21 anyos, babae, taga-barangay Mugaan Baybay. Ika-58, 19, babae, Barangay Old Sagay, ika-59, 52 anyos, babae sa gihapon, taga-barangay Makilong, ika-60, 57 anyos, lalaki kag taga-barangay Old Sagay. Ining pulo nga nagpositibo, nagdugang, nagiging 60 na Action Rex, ara subong tanan sa quarantine facilities pang siyudad sang Sagay. Gikan diri siyudad sa Sagay, COVID-19 update, Aksyon Tamon 14 report, unasambutan ng aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tamon Forte, balita gikan sa Dakbanwa sang Sagay. Matapos ang balita ni Aksyon Tam sa iluhan tanay si Aksyon Percival Villamor gikan sa siyudad naman sa La Carlota. Ini may kang tanan sa 3 ka mga persona na dakpan sang mga kapulisan matapos nga naglapas ang RA 18591 o kunang paghupot sang ginadumilian nga armas lupa.
Yari ang countdown sa report ni Aksyon Percival Villamor. Pers. Sa Carlota Police Station, nakabaton sang tawag sang cellphone call alas 8 sa 20. Alin sa kaya sa Hacienda Remedios, Barangay Balabag, Carlota City. Kag gilayon ang aton police alert team. Nagresponde dito sa pagpamuno ni Police Colonel Guadalupe, kagindala ang 3 ka persona kag-endorse sa police station. Ang mga persona kinkilala sa kaya Idelito Salazar, Sasi, 27 anyos, soltero, kag si Michael Camilo E. Landino, 36 anyos, soltero, kag isa ka minor de edad nga 17 anyos. Action Rex, kag pumuloyo tanan sang Barangay Balabag, Carlota City, Negros Occidental. Sa initial sa investigation sa atong Carlota Police Station, sa dito sa ang Barangay Tanod baton sang tawag alin sa kay Rinaldo Solis, kag nagresponde man dito ang aton Barangay Tanod, kag dito nakita nila nga may nagaininom sa balay ni Bernie Escuton sa sitio Dapdap, Hacienda Remedios, Barangay Balabag, Carlota City. Kag ini sila nagresponde ang mga tanod naton, kag dito gin-apprehend ang suspect, kag nakilala nga si Idelito Salazar, nagabit-bit sang isa ka unit sang 12 gauge shotgun nga homemade Action Rex, kag may duwa ini siya ka upod nga nagainom, gilayon ginkuha ini sila ka 3 kag apprehend. Kag pagabot sa mga atong kapulisan dito, gin-endorse ini ang 3 sang kapulisan, kag gindala ang mga suspect sa police station para sa proper nga investigasyon. Sa karon ini ang 3 ka suspect nagapangatubang sang kaso sang Republic Act 10591 Action Rex. Report live gikan diri sa syudad sang Carlota para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor. Balita gikan sa La Carlota City kay kay Rona Rihida Trava, mayong lang pagpamati Madam dira sa Vanwa sang Valladolid. Madam Rona Rihida Trava. Thank you so much Chirek. Kay Filomeno Poro, Sir Leo Gambal sa DSWD ang SAP namon ihatag na. Thanks gid. Halin sa kay Filomeno Poro. Ayos. Kativer, may lang pagpamati. Kay Virginia Ortizo, may lang pag-monitor, no? Daligi lang, di natong iban to. Kay Roth Kusawa, dara sa Japan. Thank you so much, good madam. Kay Virginia Ortizo rin. Kay Almera Lima Lasarte, good PM Action Rex, dapat gidya strict implementation sang wearing of mask kag social distancing per barangay kay ara gidadamo nga sa lawayon. Dapat may ma-assign gid task force disiplina ni guro taga barangay damo gidya kumpiyansa lang gyapon. Hay nako, gani man. Godwin Anasario, sir, good PM. Seras lang ko kung tuod gidman ang nabatian ko nga may lockdown matabo sa 28. Thank you and God bless. Proposal pa man lang na actually ipasa pa na nila sa Manila, no? Okay, August 28 to 31. Kay Christian Roa, may lang pag-monitor kay Lenmar dra sa La Granja Patrol Base. Thank you so much Lenmar. Kay Wilhelm Pabon Cordero, Jose Hinobes, may lang pamati, no? Okay. Kay Rolando Carataos, Ling Action Rex, good noon. Ano status tabuas sa Bacolod? May curfew? Kag liquor ban pata? Mayara sa gyapon, sir. Jesse Halanduon, kay Mayla Dikito, may lang pag-monitor. Kay Harry Tenerefe, dara sa Sigsag 1, Dos Biminda, Puerto Princesa, Palawan. Good PM lang. Richel Bonilla, good PM, no? Marilo Villar Tanaman, dira sa Binalbagan, good PM lang. Ayos.
Sige, daligid lang mga kaksyon kay matagta pinaka mga commercials. Balik lang ta, dugay-dugay. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay sa bisan anong kahintangan responsable nga pagbalita pagdayon nga ipalak na malasig pero sigurado aksyon nga may dalang pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, 1:20 na nga oras, 1:20 na gali mga kaksyon, no? Kalang-alang na gid sang oras santa sa way naton matamyaw dira kag mabasahan ang inyo sining mga greetings palunisan kun lang na ina. Kaya daw kalang-alang gid sang tiyempo taho. Standby na mga kaksyon sa This Is My Life. Salamat gid mga ka-aksyon sa inyo sa nga pagpakigupod sa isa ka edisyon sang Aksyon BBB sa Sabado nga edisyon. Salamat gid kita-kits kita on Monday mga ka-aksyon 11 to 1:15 mga ka-aksyon. Salamat gid sa inyo sa nga pagpakigupod. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dili gidamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton sa Kinandan. Ako ang inyo sa ka-aksyon sa Kaanginan, Aksyon Rex kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action!